Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mario, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:55. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayad nga gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa tanan tagpalamati sa sining estasyon. So, yaring aton lakat sang panahon, Hunyo 24 tuig 2021. So, sa gihapon Southwest Monsoon, padala niya nag-apekto sa Luzon. Ang Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, Batanes, Babuyan Island, Bataan, Zambales, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Ilaquipan, Northern Palawan, including Calayan Island, makaagom sa magalumo na kalangitan, inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang Southwest Monsoon. Ang Metro Manila, kagibad nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagom man sa kasarangan nga panahon, ilo sa malagi nga pagumguom, inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tugaman sang Southwest Monsoon, kag localized thunderstorm. So, Negros Occidental, Ilgipna, siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang magulugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, dala sang localized thunderstorm. Sarangan tubtob may malagi nga pagmulumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nasidlangan, tubtob na magat na nakatundan, ang padayon nga nag-impluensya sa kabugusan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Sir Bry, by the way, happy birthday galita sa kay Bet si Banta, no? Kaya tiga pamati na sa everyday Ba? mo, every night. Mayong gabi, Pamati kag happy siya. birthday, gid, ano? Pila? Secret Siguro lang. mga 40 sobra. 40 sobra. Kung pila na isa Oo. ni Chay, si Chay Wow. na tawag ko sa mo. May Mula bud- sa permen, siya na si Brian nakapanugid sa ako na itong mentionar mo ko last time tubla itong galigid ko. Oh. Kahit itong padbalay ko na siya na naidlaw ka to niya sa akon. Aha. Siya na nagmunugid sa akon, ikantuan niya ko na sa balay kag nagmunugid. Hambal niya mo, muno ka to ni Brian, nidlaw siya sa imo ko na ho. Gani Oo. na kay permit siya pamati si mo bisan Ba. sa FB naga-monitor na siya. Bo, thank you, ginato na. No? Kasi Salamat. pamilyaya sa Morsya, sa Morsya na bla, lipat. Maaw. Maaw. Mga pamilya ito sa babaw na bukid to, na pinamati na si mo. Bawti, salamat, gid, ano? Mayong gabi sa Ito ka na tanan. nila. Kag padayunan lang, no? Padayunan gali. lang. Sige. Sir Dave, salamat, gid. Sir Bry, salamat kid kag mayong gabi sa Mayong liwan. gabi, gid. Matawhay gid lakat sang panahon mga kaksyon sa Pilipinas, Bacolod, Negros Occidental. Pero tiyan mo na ang aton pagpahanumdom sa kada gabi
Among yang sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58 na. Subong adlaw Webes kita Hunyo 24, 2021. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, YouTube ang aton sini nga Web Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Yara naman ang aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Ayo lang ko, 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top-doblas na webeng tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? So far, ang pagsaulog sang San Juan de Bautista, daw hindi ginaton ma-feel, no? Because sining pila ka mga executive orders ang aton opisyales diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod ang wala pagpahanugot nga makapadulong ang tagsa-tagsa ka individual o kon ka persona sa mga beach resorts, sa mga mountain resorts to avoid sa paglapta kag damo sa kaso ni COVID-19. Aksyon Firing Line. Disbintaha sa aton nga mga Pinoy because kabalo kita naga-celebrate kita sang culture naton nga Pinoy nga basta gani amo sini nagadinumog kita Action Oliver sa mga kasubaan kabayba sa mga kabaybayanon sa kundi na lang nga paliligoan pero subong na miss naton ini bangod sa COVID-19. Pero may bintaha man kay iwas lumos, iwas aksidente sa dalanon. Aksyon Firing Line. Pwede, amo na bla, no? Ang kung kaysa ining kwan, ining lagaw-lagaw sa baybay naton paligo, pagpauli, hubog, aksidente sa dalan. Kung kaysa may nagakatabo, pagani, Action James sa kwan, no? Sa baybay, nagatiniruhay, nagabinon anay, kay hubog na. Pero, bisan kakatabo na kung kaysa nami, gyapon nga wala COVID-19, no? Pero, no, kito, kwan bala na silda man na nagakatabo, yasang sa si COVID-19 ginapriso gid kita yan, no? Action Firing Line. Anyway, isang iban nga balita sa aton sa nga pagpangalagad parayon pa nga check karon sang hinigaran PNP kun din ang whereabouts sining duha ka mga gwardya nga nagluthang sa isa-iya ka benepisyaryo sang lote o konduta dira sa Banwa sang hinigaran kag ini ang napatay gid. Action Firing Line. Basta duta na gani, may nagakakuan gid dula nga kabuhi basta ukoton mo, no? Sa syudad sang Sagay, nagasakay sa tricycle nga mag-asawa, may karga nga karbaw, na aksidente iya nga lumupok ang rueda sa sidewheel Blackson Oliver, pumalak-palak iya ang tricycle, didto gid sumagata sa kwan, sumugata sa truck, bumunggo, patay giding driver nga banaw. Action Firing Line. Kagapon nga may nagwa pa nga report nga nagwild ang karbaw nga karga nila. Kaya din sila nagpamakal. Diya, naglupok to ang guma. Sang iya sini nga tricycle makaksyon kag pumalak-palak tiway na nakontrol. Kag ang balita diri sa Bacolod, sino nakadumdom pagpatay sa kay Arnold Biking dira sa may Lapit Police Station number 6 mga kaksyon. Dira sa entrance mismo sang City Heights, no? Sa may Dunya Juliana, Takuling portion ini. Ti subong ang pila ka mga CCTVs nga na collect sang police station number 6 wala gid sang may mapulot nga ebidensya. Action Firing Line. Samtang ang iban nga balita diri gihapon sa syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran nagala o mga kaaksyon nga maganubo iya ang kaso ni COVID-19 sa palaabuton. Daw pila ka adlaw din nga nubo kun tani ang kuano ang numero na sang kaso pero subong nga adlaw ang Bacolod may isa ka gatos na naman nga nagdugang. Action Firing Line. Sa Bacolod man may maabot nga bakuna nga Pfizer mga kaksyon. Check tanay karon kung sinong prioridad sining Pfizer nga ini. Kay kon Sinovac kag iban pa do kadamo sa nagaalanganin
Pero kung Pfizer kini ini kuno kay ti tati ini mo halin sa Amerika damo gidyang gusto magpabakuna sini. Ilang taon ta ni abi silang prioridad sini kay bakulod may ara sa manog abot nga Pfizer. Action firing line. Sa Negros Occidental, 5,000 ka mga Negrense. Target mabakunahan sang Pfizer man. Pila ka mga persona wala gihapon. Nagapati ya sa epekto sang COVID-19 vaccine. Action firing line. Ate ang ginaihimplo lang naton man dito sa sa Amerika. Ang aton ihimplo lang sini sa COVID-19 vaccine ang hampang subong sang Eastern and Western Finals sang NBA National Basketball Association. Nga ginaihimplo naton na way ko ga force inyo kung ano gidyang pagpati niya pero dito sa Amerika subong ang hampang sang Eastern Conference nga Milwaukee Bucks, bot kung tama ako, kag ang Atlanta Hawks mga kaksyon. Nagalantaw to Action Oliveria live iya linibo na tuya. Ang iban wala na gani nagasuksok sang face mask. Oo, as in normal nga kabuhi na subong ang Amerika. Action firing line. Magluwas dira sa ila sining Coliseum nga ina. Sagwa sa Coliseum mismo, grabe nga pagkatawo, no? Anang di ba kasulod blahaos kada moon? Gapunsok yung way na mga face mask, Amo na nga kung kaisa makahambal kita nga ti epektibo ining vaccine nga ini. O galing, ang ila tuya nga vaccine sa Amerika, kung hindi Pfizer, Moderna. Na, kung hindi Moderna, Johnson & Johnson. Ting Pilipinas, kayang vaccine ta diya Sinovac, Sinopharm, ting tao nagakahangawa, AstraZeneca, ang tao doga atras abante. Action firing line. Oo, pero salig lang ta sa mga eksperto. Kaya kita, way man ta ideya sini, pero amo na hambal ko sa inyo, nagkatipende gihapon ina sa inyo sini pagtuo. Action firing line. Hambal ko nyo last night sa nagligan na gabi, nga suno sa research sang Okta mga kaksyon, kagiban pagid nga mga research group, angot sining COVID-19, kita Action Oliver ang may pinakauli higid nga maangkon ang herd immunity sa mga pungsod sa Asya. Oo, ginalantaw ganin nila nga base 2023 pa Action Oliver. Action firing line. Nan, tikon sagi kita ka pamalibad sining bakuna nga ini ati impas gid. Hasta sano kita nga bangutan sining nasambit nga face mask kag face shield nga ini mga ka-action. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko na karon mga balita lokal maka-action diri ko anay mga logayawon sa nasyonal ting sa nasyonal nga balita makaronan plastar ko ni todo. Si COVID-19 diri sa nasyonal nga balita si COVID-19 subong adlaw nagdugang sang 4,486. Kag ang COVID-19 cases sa Pilipinas subong 1,378 at 1,378,260 na. Ang aktibo 51,410, ang naka-recover 1,302,814, no? 302,814 kag ang patay 24,036 mga kakson. Action firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal, bo ano man ni tabo iyaho, ang Atlanta Hawk kaina nagdaog sa Game 1 Action Olivera sa Eastern Conference batok sa Milwaukee Bucks, pero ang aton sa nga Black Hawk down, nag-down gid siya. Action firing line. Oo, ang Black Hawk down nga S-701 nagtibusok kagabi dito sa may Kapas Tarlac mga kaksyon. Action firing line. Uy, do grabe nga insidente ko insidente Action Oliver angot ko ni karon Nahulog kagabi ining Sikorsky nga ini nga S-701 kag sakay diri ang 3 ka piloto nga tilunsay mga mga miyembro sa aton sinutoridad kag 3 ka cruise pa nila ati ubos gid kalamatay iniho. Oo, ubos gid nila kalamatay sang Philippine Air Force mga kaksyon. Na hitabo ini nasambit nga insidente sa nagapatigayon sang nagapatigayon sila sang night proficiency flight. Ini nasambit iya nga Black Hawk nga ini nga ganauyatan sang Philippine Air Force mga kaksyon. Kag natingala sila kung nga away na makapauli balik pa dito sa Clark Air Base sa Pampanga
nga didto ini ginapaparking tanan-tanan. Action firing line. Igo murahon tumibusok ini mga kaaksyon kag wala gid sang may nakaluwas. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, subong nga adlaw mga kaaksyon gamorn ang bugos nga Pilipinas bangod sa pagtaliwan ni Anay Presidente Benigno Simeon Noynoy Pinoy Kuhangko Aquino III, Action Oliver. 61-year-old pa lang Action firing line. ang Anay Presidente. No? Saysayan ta ka mo gamay lang karon sa kabuhi ni Noynoy mga kaaksyon. Pero ang Malacanang nagpalabot na sa ila sinisimpatiya si Anay Senate President Manny Villar Amuman, ang pila ka mga senador sa Kongreso, Vice President Leni Robredo, no? Si former President Irap Estrada, former President Gloria Macapagal Arroyo, mga kaaksyon tinagpalambot na sa ila condolences kag simpatiya, no? Mga kaaksyon, katapos nga gindeklara kay na nga patay 6:30 sang aga si Pinoy. Action firing line. Ang natabo mga kaaksyon, suliton ko lang ang ngalan ni Pinoy. Ang ngalan niya, Benigno Simeon. Kilalaman siya sa Noynoy, Pinoy, Kuhangko, Aquino III, mga kaaksyon. Ini siya ginbata, ini siya, dira iya sa may Manila, mga kaaksyon, Sampaloc, Manila, February 8, 1960, no? February 8, 1960, ting edad niya subong 61 years old, mga kaaksyon. Action firing line. Ini siya ang anak, of course, ang Anay Senador Benigno Aquino Jr. kag ni Anay President Cory Aquino, mga kaaksyon, no? Sang 2009, September gid ato, September 9, 2009, sang si Cory Aquino ang napatay. Grabe to ang pagkasubo, of course, sino mang malipay sining patay sang pungsod Pilipinas. Kag didto nga gumawa ang ngalan ni Noynoy Aquino. Action firing line. Nga sang 2010, nag-decide ini siya nga magpapili gilayon bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Kag nagmangin dinalag-on ini. Action firing line. Pero antes ini siya nagpresidente, ini siya ang nangin 1998 to 2007, ini siya ang nangin 2nd District Anay sa Tarlac. Representante ini siya sang 11th, 12th, and 13th Congress, mga kaaksyon. Ang nagpagkahulog abisang Black Hawk Action Oliver, Tarlac. Taga diin si Noynoy, nag-congressman, Tarlac. Action firing line. No? Though may ara sang connection, no? Anyways, basi natabuan gid lamang, ano? Si Noynoy, gali mga kaaksyon, nag-graduate ini sa Ateneo de Manila University 1981, no? 1981. Kag sa nambal ko na 1998 to 2007, ini siya ang nag-kongresista. And 2007 to 2010, isa ka term. Kaya gani matapos nimo 3 years lang, kay dapat magsenador ka 6 years. Nagsenador ini siya kag nagdaog man, mga kaaksyon. Action firing line. Kag ini siya liwat nga pagpapili at 2010, so nagdaog man tubtob 2016. Siya ang ika-15 nga presidente sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Kag ini siya among gintawag nga first bachelor president of the Philippines. Nga mahambal kitang bachelor. Kaya nga, siya lang ang presidente sa Pilipinas nga wala sang asawa, wala man sang anak, pero may mga kahinablusan lang. Action firing line. Bachelor, the first bachelor president, mga kaaksyon, sang pungsod Pilipinas. Na? So, ang iya sining
kabuhi, soltero ini siya, pero kadamo gali sa mga babayi, Action Oliver nga nakasalamuha man ni Noynoy Aquino kag gusto man tani guro magpangasawa. Action firing line. Domdoman nyo to si Shalani Solidad, ang hinablos ni Tatad, kay Tatad. Gin nulunobya niya man ini, no? Pero way gid to matigayon mga kaksyon, no? Magluwas sa kay Shalani Solidad, gin date niya man ni Action James, ang imo man idolo nga si Corina Sanchez. Gina-date niya ni sa una galiman, no? Presidente na ni siya. Aside from Corina Sanchez, gin-date niya man si Bernadette Simbrano, mga kaksyon. Action firing line. No, porte, no? Grabe, no? Kag si Liz Oy. Batian niyo na si Liz Oy nga ini. Mga bataon yang gusto ni Pinoy. Galing wagid matigayon. Si Corina lang de gurong tate. Action firing line. Ang gulang-gulang. Pero may ara gini siya sang karelasyon. Nga isa ka Korean host mga kaksyon sa TV nga si Grace Lee mga kaksyon, no? Amo ning karelasyon niya gid pero ti waay gid matigayon. Action firing line. Si Noynoy hindi alcoholic, meaning why siya nagainom, Action Oliver. Kung gainom guro ti isa duha ka baso, pero ang problema naman sa iya kay puwerte gid niya magpanigarilyo. Action firing line. Chain smoker gid sa gali iya. Amo ning iya panigarilyo gid, no? Ang kay Pinoy mga kaksyon. Action firing line. Anabiliban ko lang ni siya man pagka-presidente niya, kundi once nga president ka na Action Oliver, pila ka adlaw ba si magpresidente, anak mo ikaw, sino da? Ang imo nga residency, sini Malacanang na namo, Malacanang Palace. Dira mismo sa Malacanang. Siya iway sa tuya tulog. Dira siya sa House of Dreams. Sa palace man, pero sa ground lang niya. Wala to siya sa Malacanang Palace mismo. Sa diri lang ko mas komportable ko di iya. Action firing line. Amo nang hambal ni Pinoy. Amo bala nang aton nga padumdum sa iya mga kaksyon, para at least may idea ka mo. But according sa mga analyst mga kaksyon, sa panahon sang pagka-presidente, sa iya sini-presidency mga kaksyon, ang pinaka-remarkable some part ni Noynoy Aquino being a president sa Pilipinas, amo ang pag-stabilize sang nation's economy, no? Di kay maalaman ni sa ekonomiya si Noynoy mo, no? Batid man bla, no? Batid man. Pero ang problema lang sa iya kay hinay ang response niya sa mga wala sang trabaho, Action Oliver. Action firing line. Damo tod ang pagsanyog sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas during his time bilang presidente. Kay damo mga investors nagsulod diri sa aton, pero pigaw naman ang iya sini nga paghatag atensyon sa mga unemployed nga mga Pilipino. Action firing line. Ang pila pagid ka mga kritisismo sa kay Pinoy sang una, kung madumduman nyo, ang usar sang pundo sang gobyerno dira sa mga lawmakers. Tidong di naman gid man guro mabasol sa bayo kiti mga lawmakers na tublang mga pork barrel tubla. Ti mali man niya, no? Gali kiti dapat kini pibistigahan niya ini mo, pero ti tapos na ni, no? Ini mga background lang ni during that time nga nangin presidente siya sa Pilipinas. Action firing line. Kang pinaka-worst pagid sa natabo sang part ni Noynoy Aquino bilang presidente, amo iya ang pagkapatay. Dumduman nyo to? Ang pagkapatay sang 44 tanan ka mga Special Armed Forces dito sa Mamasapano, Maguindanao. Action firing line. Nan sa iya gito nga chimpong hasta subong daw hindi pagid may explicar kung paano to nagkalahinabo ining 44 ka miyembro sang SAF nga nagkalamatay mga kaaksyon. Action firing line. Ang madumduman ko nga ara na nagatindog si Noynoy sa Quirino Grandstand sa Rizal Park mga kaaksyon 2010. Ngani siya ang nagpresidente ka nagsumpa niya. Ang iya sining kumbaga daw ka battle cry niya bla Action Oliver. Diri sa Bacolod subong ano nagani de? Halong Bacolod, no? Damo patay, halong Bacolod, damo patay. Action firing line. Ang iya naman niya, kayo ang boss ko.
Daw mo na, no? Abi pamatian tabi si Noynoy during sa iya sini panahon nga naga-speech abi, pamatian tabi. Panahon na upang tayo ay muling magkawang gawa. Nandito tayo ngayon dahil sama-sama tayong nanindigan at nagtiwala na may pag-asa. The people who are behind us dared to dream. Today, the dream starts to become a reality. Sa inyong mga nag-isip pa kung tutulong kayo sa pagpasan ng ating krus, isa lang ang aking tanong. Kung kailan tayo nanalo, saka pa ba kayo susuko? Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo. We will design and implement an interaction and feedback mechanism that can effectively respond to the people's needs and aspirations. Kayo ang nagdala sa akin sa puntong ito, ang ating mga volunteers, matanda, bata, celebrity, ordinaryong tao na umikot sa Pilipinas para ikampanya ang pagbabago. Ang aking mga kasambahay na nag-asikaso ng lahat ng aking mga personal na mga pangangailangan. Ang aking pamilya, kaibigan at katrabaho na dumamay, nag-alaga at nagbigay ng suporta sa akin. Ang ating mga abogado na nagpuyat para bantayan ang ating mga boto at siguraduhin mabibilang ang bawat isa. Ang aking mga kapartido at kaalyado na kasama kong nangahas mangarap. At ang milyong-milyong Pilipinong nagkaisa, nagtiwala at hindi nawalan ng pag-asa. Nasa inyo ang taus-pusong pasasalamat. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Amo na ang mensahe, no, ni Noynoy Aquino sang ini siya ang ginpasumpa na bilang presidente sang Pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Dumduman kong kay Irap Estrada gani walang kupa kumpare. Tama nang iya mo, no? Ano pa tong iya sang iban ganito, hindi ko na madumduman. Basta sa Bacolod niya, halong Bacolod subong. Aksyon Firing Line. Sa Negros naman niya, Avance Negrense. Aksyon Firing Line. Kala, way mataga pangita gusot, Avance Negrense, ulihi sa bakuna. Aksyon Firing Line. Sa Bacolod, halong Bacolod, damo patay. Aksyon Firing Line. Pero sini nga gabi mga kaksyon, ang utod ni Noynoy Aquino, wala sang liwan ang ginakilala nga sagad-sagad nga host, celebrity, actress, tarantana na lang daw ara sa iya pati lalaki, damo man. Si Madam Chris Aquino nag-confirm ay naghatag sang ila sini nga family statement this evening gid lamang kag gin nakitaan sa death certificate sala atong kaina nga mga balita Action Oliver nga lung cancer ang ginkamatyan niya because nga chain smoker siya. Ang ginkamatyan niya is renal disease, secondary to diabetes. Aksyon Firing Line. Before pagali sa pandemya, damo na siya gali ginbalik-balik dala sa ospital. Si Noynoy maging batsyag siya. That's why bisan ano nga mga issues ang mga Pinoy, Pilipino sa iya sa idalom na sa Duterte administration, labi na gid sa mga late 2018, 2019 gahipo siya kay gali may ginabatsyag na siya. Aksyon Firing Line. Damo na bla. So sini nga gabi pabati ko sa inyo ang tingog ni Madam Chris Aquino nga halin kay na sang aga, actually kagabi gindala si Noynoy sa ospital, no? Halin kay na sang aga nagpakilinong sila anay, simpre gina-process pa tanan-tanan, ginahimo hasta nahaya siya subong mga kaksyon. So subong nga gabi pamati antang tingog ni Madam Chris Aquino. Ari siya ho. Kagaya ng serbisyong binigay niya sa bayan, hindi maingay, trabahong galing sa puso, dahil alam niya, kayo ang boss niya. Kaya nga nakilala siya bilang si Pinoy, dahil ayaw niyang maramdaman na dapat siyang bigyan ng kakaibang pansin. Hangarin niyang hindi mapahiya sa inyo dahil sa paghikayat na mahirap man, pero tama na sundin ang daan matuwid. Nagawa niya ang lahat ng yon. Masakit po para sa amin na tahimik niyang tinanggap ang mga batikos.
natatak sa aming mga magkakapatid na nung sinabihan namin siyang magsalita at labanan ang mga maling haka-haka, simple lang ang sagot niya sa amin. Kaya pa niyang matulog sa gabi. Hinarap niya ang lahat ng investigasyon at akusasyon. Sandigan Bayan, November 2017, Senado noong December 2017, at Kongreso noong February 2018. Because when you enter public service, when you serve with honesty and dignity, and you know you have committed no crimes against the people, hindi ka matatakot magsabi ng totoo. Pribado po siyang tao. Bago pa man ang pandemic, labas-pasok na po siya sa ospital. Nais namin magpasalamat sa lahat ng mga doktor at sa buong medical team na nag-alaga sa kapatid namin. Naramdaman namin bilang mga kapatid niya that they did everything to make him comfortable. They became compassionate friends who gave him true respect by valuing and protecting his privacy. Sa lahat ng mga totoong kaibigan niya, na walang palya siyang dinadalaw, tinetext, pinapadalhan ng pagkain, sinasamahan at pinoprotektahan siya, salamat po. Sa mga madre at pare na malapit sa pamilya namin na walang sawang pinagdasal ang kanyang paggaling, salamat din po. Sa tropa niya, kay Ivy at siguro ang numero 1 sa listahan, si Yoli, na 30 years siyang inalagaan, lahat ng kasama niya sa Times Street na mula nung pandemic, bihirang nag-off dahil alam nila delikado para sa kanya. Salamat. Sa mga botante ng 2nd District ng Tarlac noong 1998, kayo ang unang bumoto sa kanya. Sa inyo siya nagsimula, 3 terms ang nabuo niya. Sa 14.3 million Filipinos na in 2007 voted for him to become senator, and sa 15.2 million Filipinos na nagtiwala sa kanya noong 2010 at binigay ang pinakamalaking karangalan na pwedeng ipagkaloob sa kahit na sinong Pilipino, habang buhay namin tatanawin na utang na loob yung naibigay ninyo sa aming kapatid. Maraming salamat po. It is with profound grief that on behalf of our family, I am confirming that our brother, Benigno Noynoy S. Aquino III, died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. No words can express how broken our hearts are and how long it will take for us to accept the reality that he is gone. Mission accomplished, Kanoy. Be happy now with Dad and Mom. We love you and we are so blessed to have had the privilege to have had you as our brother. We will miss you forever, Noy. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Amo to ang unang family statement sang pamilya Aquino. Sining kamatayon sang anay presidente sang pungsod Pilipinas nga naghatag sang duag man sang pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Despite sa pila ka mga hindi manggid kabalo ka hindi perpekto iya ang ginatawag naton pag-handle sang rinda sang gobyerno, aksyon lever mo, may ara ginaya sang kapaslawan. Ti sa time ni Noynoy amo tong 44 SAF nga nagkalamatay sa Maguindanao, atong Yolanda victim bala nga nagpatay sang sobra 2,000 to sa may Tacloban, tigadamo sang reklamo tong wala kalambot ang pundo, muni na daw mo na abi. Di ko nisipon tagin si Noynoy nagamando ini ang diferensya ara sa mga tao kung kaisaman mo. Aksyon Firing Line. Hindi perfecto bisan subong nga administration, bisan sino nga presidente nga naglabay sa Pilipinas, wala sa nangin perfecto. That's why nga give it to the guy, pasalamatan ta siya. Without him, guro, syempre kadako sang iya siningakwan sang ambag, sang contribution niya sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Kadako, respetohon ginaton ini iya kay nga presidente ta siya mo, no? Nakaagi presidente kag gamay lang to yung kapalpakan sang sanahimuan niya gid. Aksyon Firing Line. La City 27, check naton abing iban nga mga makahatag sang pagkilala or nakakilala gid sa kay anay President Aquino abi, na
kay si Vice Mayor Elcid Familiaran ti although nga gakadtol na si Pinoy sa una, pero ti why sila inang ginatawag naton close bala nga pag-istoryahan na kiti presidente niya mo. Di kaya basta-basta nga makapalapit dira Action Oliver. Action Firing Line. Oo, di kaya pwede rikta-rikta makapalapit dira sa presidente. So kita ilang amo na bi, no? Ti ang aton si gobernador alang-alang pa at is moment of time. So check lang naton iban nga mga public officials nga may ara man sang ideya gid sino kag paano nila nakilala si former President Noynoy Aquino mga ka-action. Online sa Firing Line. Sa aton sininga linya, Councilor Archie Baribar sa Bacolod, hindi taman ni masugiran sa iya sininga edad sa panahon sang amay kag iloy ni ex-president, the late President Noynoy Aquino, kung politika lang kag personalidad kilalang kilala. We have on the line Councilor Baribar, sir. May gabi, attorney. Pasensya sa disturbo. Yes, may gabi action Brian, kag may gabi man sa imo nga tagpalamati. Aha. Attorney, ako personally, bata pagig ko sa amo-amo sini kon politikang paghahambalan, istorya about sa Pilipinas, bugos nga Pilipinas. Kabalo ko gahambal attorney nga may edad ka na gid attorney ha, pero kabalo ko tanan-tanan nahibalaan, hindi man halos tanan, pero kabalo ko nag-agi ka na gid dira. Attorney, anong pagkilala mo sa pamilya Aquino padulong sa kay Sir Noynoy, the late president, sir? Yes, na una ko yung nakita si President Noynoy sang 1978, no? Kay first year sila sa Ateneo de Manila. Yes. Nga graduating ako sadto, no? Active man ni siya sa campus politics. Sa among nga panahon, ang president sa amon nga student council si Mayor sa Iloilo, Jerry Treñas, I no? see, okay. Si Noynoy first freshman representative binisla o sila ni Senator sang una si Gingona, no? Si Tutsi, Aha. no? He is a very unassuming person, no? Hindi mo na siya, kung hindi mo siya naibalaan nga Aquino na siya, Aha. you would see him as one of the ordinary guys nga galikot-likot lang sa campus, no? Siya ng humble person iniya si Noynoy. Aha. Ang ila sa ito nga bat sa star-studded ito kay si Ara si Gingona, Ara man dito si Irene Marcos, no? Ang bata ni Presidente, ang kadamo sa ito sa mga medyo mga big time, no? Prominente gid iya nga mga kabataan. No? At that time, si height ato yung martial law, 78, Marcos time. no? Kuhan pa to ng medyo line ang timpla sa to. But si Noynoy is somebody nga medyo people are taking note of him because not because nga may ara siya yung mga inang startling nga mga achievements or personalities, but simply because he is the son of Ninoy Aquino. Okay. Ninoy Aquino din, sa 78, amo tong pagdalaga ni Ninoy nga laban lang nga si Chris Aquino nag-shine dito kay nagasaka sa moving stage kag nagahambal para sa kay daddy niya. No? Those were very, very uncertain times. In fact, si Mayor Treñas sa Iloilo, sa kamutong panahon, first year si Noynoy, fourth year kami, si Kanday Mayor Treñas, siya nag-marsa na sa dito sa Espanya. Paglabot nila sa may inang crossing lang nga may ginagyan sa train, dinakop na sila tanan. Si Tanyada, si Gingona, sa mga opposition leaders sa dosang laban, pinanakop na si Mayor Treñas was one of those kinadakpan. Anyway, si Archie Baribar yan, lago ko yan. Hindi na ko yung magpanakop kay bago lang ko ito yung kagwa mo. Hindi na ko yung magbalik yan sa ginalinan ko. Anyway, but si Noynoy is
he's a very unassuming fellow. Aha. So, hindi siya kay just because nga Aquino siya, Aha. Benigno Simeon Aquino. Aha. You know, ang Simeon sila, si Lolo yan na. No. Si Lolo Simeon nga general sa ng pag-away kontra sa Amerikano. Philippine-American War, no? Amo gimana siya attorney so nasang dito sa Ateneo kamo abi sa nakita mo do ka soft spoken gimana siya ya. Do ka simple lang gid. Oo. Ano ka gani siya kay you would feel nga daw ka ano bla siya ka Ordinary. very very ordinary actually. No, very very ordinary. But you give it to the guy, he is trying also to live sa inang tradisyon sa ilang pamilya mo. Oh, yes. Because ang pamilya actually ni sang mga Aquino, halin to sa kay general nga nagpunta sang upod sa kanday Aguinaldo, nagpunta sa mga Amerikano, one shell in a very very inang may heart for the country, no? In fact, sa akong gani nga gamay nga nabasahan, si Ninoy Aquino nang kay man upod sila nanday doy laurel sa una mo. Okay. Sa mga sultiro sila. Di ang ila sila nga mga amay ginabansagan nga mga collaborationist sang panahon sa Hapon, no? Kay ang Benigno Aquino to yung nag-ginsundan niya ni Benigno Aquino Jr. ng Apayabe, nagkuha sang posisyon sa panahon sa Hapon. Si Manuel Rojas sa Amuman, nagkuha man sa posisyon. So they have the issue of ang issue sa ila sang pagkatapos ng giyera na mga collaborationist sila. Ang mayo ng santo kay si General MacArthur, Douglas MacArthur, nagdepensa sila kay believe si General Douglas at sa kay Manuel Rojas. Kag upod sa grupo ni Manuel Rojas, kanday Vargas, Jorge Vargas, kag si Benigno Aquino. No? Amo na siya. So, he has kung sa inistoryanay pa, he has the burden of history on his shoulders to prove that he too can be as patriot as his forebears. No? Okay. So, in fact, ang istorya ganin sa Manila, sa tusang una, nga si Ninoy Aquino, was trying to prove himself nga makahatag isa sang serbisyo sa nasyon because he wants to undo the impression nga ang iyang amay was a collaborationist. Okay. So amo to nga gamay kuan pa lang sa bataon pa sa kadto siya sa Korea, naging vital siya nga instrument para nga mag-surrender si Tarok, no? Hukbalahap, amo na siya, no? So, very, very colorful ang history sa mga Aquino. In fact, si Marcos gani, it did not escape sa kay Marcos, nga ang NPA, it was founded sa sulod sang ilang asyenda. Grabe, no? Oo. Kagang ginamuno ni Marcos na si Ninoy Aquino, paano siya siya ang nagasuporta sa NPA, no? So, all these things because the Aquinos are very, very conscious of their role in history. No? Okay. The role in history. Kaga mo na, amo man ang naghatag sang locus nga si Noynoy, pagkatapos nga napatay si mama niya, daw napilitan siya nga magkandidato sa pagka-presidente kay si Noynoy he's not the guy nga very cerebral nga makwanjid, no? But when the occasion comes up, you give it to him,
nga kwan he answers the challenges. For example, ang natabo sa West Philippine Sea, ang issue sang pag-atubang sa mga Chinese, no? For some time ginambal nga daw siya git among iya to sala nga nagaw sa ato ng ang amuna, no? But to undo it, no? He was very inang instrumental para nga mapasaka ang kaso sa ibabang mabi nga makita sang tao nga dito sa international courts at may diretso ang mga Pilipino. Ang ako talantaw is there is any legacy that Noynoy Aquino has left us. Okay. Has left us. It is his resolve to file a case against China, so and eventually winning it. Okay. Sa panahon sa iya pagka-presidente, attorney, earlier nag-mention ko gani nga wala sang perpekto iya nga leadership mo, tanan may mga kakulangan. Pero sa imo pananawan siya sini nga leadership, although nga tikadamo sa mga alleged nga amoni may natabo nga amoni at labi na gitong sa 44 kung ano na lang ang mga problema, misuse of fund sang iya sini liderato. Anong imo nga nakit-an sa iya nga liderato, attorney, bilang presidente na? Ang ako nga lantaw sa for example atong sa 44 na kuan ato siya na mislead siya. Okay. Na he was not properly oriented, no? Hindi ko ya issue ya sang sang incompetence, no? Okay. You give it to the guy. I think he was misled. For example, itong general itong nagabakasyon na itong pabalik pagkag parang mag-operate sang mag-head sang operations. Yes. Panto ang ako niya nga sensya gin-mislead siya sang iyang palibot kalsang international nila nga pag-coordinate sa mga kaya damo to mo men US at nga mga factors nga nagkano siya. You know, ang ako niya nga lantaw si Noynoy siyempre hindi man na siya as brilliant as the father, no? In fact, he is a reluctant president. He did not seek it. It was destiny that placed herself in front of him and said, kaya napatay na si nanay mo, ikaw naman mag-continue. Yes. Diba? Kung ito napatay si nanay niya, mapresidente ba ito? Hindi siya magpresidente. Correct. So, ang nakulbang to subong kay Huwag na si Noynoy, basig may mangod sa blang nga magkalagan si presidente bla. may nag-chat sa ako, hindi ba si Josh ko, no? Ho? Bawling ko katunto ng mga tao ini. Mga joker blang nga mga listener, takong isabla, attorney. You know, lahog lang na pero basis mula eksakto man. Hindi pa kay man ang istorya sang destiny hindi niya kay it is not something that will manifest itself in the first place, no? Nagakuan ini it's history in the making, no? History in the making. So lang taon na lang. But let it be aside. Kinang now that Noynoy Aquino is gone, I think people will remember him because of his resolve to go against China in the West Philippine Sea issue. Okay. So aside from that, lastly, attorney, anong pinaka-legacy nga nakitaan mo nga ginbilin Noynoy sa Pilipinas for us? Ang ako nga lang tao mo lang na, ang ako nga nakita, all the rest this can be done. Mga infrastructure, mga reforms sa mga anti-corruption issue. These are also issues na gina-address ang tanan nga nakaagi presidente. Yes. But ang nag-agi presidente nga may challenge sa West Philippine Sea, si Noynoy, he stood up his ground, no? And I think, and this is without all our presidents will be measured sa ilang nga stand sa West Philippine Sea nga issue. Kung may issue sa sunod nga eleksyon sa presidential,
Ang una nga pamangkot sa tanan nga luyang nga magkandidato sa pagka-presidente is ano ang inyong tindog sa West Philippine Sea. Amo nang pinakadako nga isyu subong. Amo lang that will define them, and it will also define us as a people and as a nation. Aha. Sige, attorney, dason may interview gid ko liwat sa imo regarding sa palaboton nga politika kayo do kalain man nga laktan ta pamulitika ni ang aton sining nga tutukan ang pagkapatay ni Aquino, pero do smile nako kung istoryahan tang sinong mangin next president sa Pilipinas. Dason nga mga ginabig attorney mo ba natawago na si mo balik ka? Oh yes. Oo. Yes, Brian, salamat din for the occasion. Yes. More power sa imo, sa imo programa, kag sa aton nga Pagtulamati. Yes, salamat attorney Archie Baribar. Action Firing Line. Okay, ara, no? Nga si attorney Archie Baribar nga akong gintawgan because nga sa iya palandaan nga background man sa politika, background sa iya pagkaabogado, kung din siya naghalin, kita mo, wagi balo ay masanugid gina sang initial talks namon nga kaagis laya sugat anagli ni Nonoy Aquino sa Tinio Action Oliver. Action Firing Line. Daw pamangkuton ko nagintani siya mo kung si Nonoy Aquino bla ano gid ang iya sini nga personality. Oo, mahinhin daw ka ano bla nga sitwasyon nga wala gid siya kapangasawa. Tani si Noynoy subong gahulat-hulat to siya tani nga makaapo sa kay Josh Action Oliver. Action Firing Line. Kay si Josh subong tatay na dugay-dugay. Oo. Abi mo sinong napabusong niya? Abi mo kung tuod gini nga balita, ang iyang yaya. Action Firing Line. Tingala to, tutuod. Wala ko ga joke tuod na. Oo. Ang iyang yaya na pabusngan ni Josh, no? Amo na balita da, no? Basi may time ka karon baka YouTube ka da, pangita abe. Kung gabusong gid bala matuod. Tani amo ning first apo niya guro sa bata ni Chris Aquino no? Action Firing Line. Sige, amo na may mga legacy. Ambal ko gani kay na, hindi ta pag-i-bash tudo-tudo, ti pag-i-criticize gid tudo-tudo. Even though nga may mga kakulangan, that's normal. Sino labing perfecto sa Pilipinas di haw? Action Firing Line. Or sining kalibutan ngani ultimo gani nga purok president hindi gani ka perform Action Oliver ina pang-uyatan mong bugos nga Pilipinas di bla? May kakulangan gid ina. May kakulangan pero may natapos man siya. Action Firing Line. Yan. Pareho na sila ni Gloria, ni Irap. Although si Irap, pila lang to kabulan nga nagpatuig nagpresidente kaya naglumpat tos kangkungan niya. Action Firing Line. Sila ni Cory Aquino, si Fidel Ramos. Oo, may mga kakulangan inis sila tanan. Wala sang perpekto pero may nahuman gid sila. During their time nga naging presidente sila. Action Firing Line. Dibla? Sige, dira na lang tayo ni Asta. No? Dira na lang tayo ni Asta sa kabuhi ni Sir Noynoy Aquino Makaksyon and pasalamat kita sa iya sining contribution sa pungsod Pilipinas nga nangin presidente ini siya naton mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action Firing Line. Ma-interview pagkikutani kay former governor sang Negros Occidental Lito Coscueluela galing kido kasako gid siya subong ari puyti porte man itanay makasugid man kuno nung kabuhi man ni Noynoy Aquino. Action Firing Line. Na mga virtual meeting siya abiti sige pabosan ta dako pang chimpo ta dason nga mga nadlaw. Last 7:46 sining aton nga pagpangalagad mga kaksyon ginadulong gid sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap. Basi may mga katol-katol dang imo sining nga kalawasan. Ang imo sining tiil dira may mga nagatubo-tubo nga singkohon dira ako na nga sa pisoson dira magamit na sang Zanton Plus Herbal Soap kay ina mabuligan gid nga mapanas mga kaksyon si Zanton Plus Herbal Soap mabakal sa mga butika. Action Brian Warden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay istoryahan ta ang Pfizer diri sa Bacolod manog abot ti kabalo ko kung may manog-abot nga Pfizer, damo na nagakalangkag sini nga maamuning ipabakuna or gusto nilang ibakuna sa ila, abi ilang tawon ta kun din ini makanto. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Sam, las 7:47. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tando. Mayang gabi. Una kong ganyan, dayo nabasahan ba? Sir Ronald Ayan Diliomes Evidente.
Showbiz Chismax Action Firing Line Edition. Lululaktan to magginagmay. So, sir, may gabi na si mo, sir. Salamat gid sa pagmonitor, no? Ana Sinoro Araman, nakayuho man si Madam Ana, man niya showbiz ba? Si Jorek Sibmar, happy watching from Japan. Please greet my sister-in-law, Beth Sibanta. Happy birthday and family Sibanta o Barangay Bata, Bacolod. Janet Flores, good evening sir. God bless and more power to your program. Salamat. Torres Alex, good evening. Sumbray, monitor lang kami ni Mrs. ko sa Purok Laurel, Mansilinga. Nahidlaw man kami sang imo nga kadlaw ba. Kagabi, abi, kwan ko mo. Nang kagabi, day off ko. Na? Alex Montesa, si Bambi, pwede. Bimbi, guro. Na? Pwede ang upod niya si Junior ni Pacquiao, ayos na. Istoryahan ta son politika, ipa-analyze na kay Sir Archie Baribar ang mga Manny Pacquiao, ang mga Leni Robredo, ang mga Sara Duterte, mga Marcos, no? Bernadette Lacson, good evening Sumbray, watching Paglaong Village, Mansilingan, salamat. Milchorita Ferrer, good evening Action Bray and Honorable Councilor Archie Baribar. Na. Kristen Minies Milalubo, salamat gid. JRV Despi, good evening Action Bray, always kami diga monitor sa Barotac Viejo, Iloilo. Tamiyaw ko lang family ko sa Negros, family Despi, keep safe. Always family Despi, God bless all. Salamat gid, kalayo naman si imo dong anak na da sa Iloilo. Si Annie Calderon, si Madam Annie Calderon, si Mama Good PM Magsumbray, monitor lang kami diya. With Cha Gaho and Kimi Tanyo. Thanks. Hi ma'am. Honored ko gid nga galantaw ang mga kaangay sila nga mga personality ho. Si Ma'am Annie Calderon ho. Gadugo ang akon nga dughan. Imagine mo. Amo na nga mga tao nagalantaw man sa imo bla ka nagapamati. Thank you gid ma'am. Himuon mo na nga habit every night ma'am. Make firing line a habit. Na. Pariyo ko muna Sir Ayan dili yung miss ba. Si Ana Sinoro, apresyaron tagid indi sila paghusgahan. Ang tanan nga nagaserbisyo sa aton gobyerno ginahimo man nila ang tanan para sa tawo, wala gid tuod perpekto. Kag ang mga tawo man wala kontentuhan. Na kita mo kun balda pakita ni Madam Ana Sinoro. Hindi kita kontento. Sige. Si Pati Rosayo or Sarayo, Rasayo, yeah, cha. Good evening man and God bless ma'am. Si Dads Aberia, good evening Sumbray. Mayo kay nami na udyo mo. Condolences lang, family Aquino, Barangay Sumag, kami gihapon. Salamat gid sir. O mga maukod taning mga tagpalamati. Noel Omania, good evening Sumbray. Mayo lang wala nila king COVID, si Noynoy ba? Kay halo subong may mapatay di sa aton COVID gidya. Gani ba no? Laing gitugura. Si Kairos Flaky, everyone has indifferences. Correct me if I'm wrong. I support all politicians based in their performance. Si Jenny Daniega, may gabi ak Sumbray, monitor lang kami di sa Abada Sky. Keep safe everyone. Si Manuel Taala de la Peña, ano ay han magkitaay sila sang nagkalamatay nga sa 44, dingbak siya, death kag mga Yolanda death. Itudlo gina siya kay San Pedro. Ari na siya. Wala siya nagpaligsan sa tren, may upod pa ni siya, masunod na to. Grabe Sir Manuel ba? Si Sir Alex, arbitral tribunal accomplishment. Elizabeth Malakagamala, God bless. God bless. Good evening Sumbray, keep safe everyone, God bless us all and more power to arm. Si Sir Manuel, come on Cristita, what happened to Yolanda funds? Leah Younger Esquivel, nagamonitor man, Talisay, keep safe everyone. Sir Alex, kay Mang Canoria, Sir Bray, ano ang tatak mag-jet ski sa West Philippine Sea? Di na iyayak, kwa na iyayak. Putang ina. Sir Manuel, good evening, Sumbray. Number 1 na bolyaso ni Panot, amo ang hostage taking ni Police Major Mendoza. Pila ka mga turista ang nagkalaw. Ay, tuod man, isa man to. Kalingti, amo na hambal tabla, Sir Manuel, pero gina-respect ko gining mga komento. Amo na hambal ta, Sir Manuel, ang mga ang presidente, kung isa ti late na nikiti, ginatugyan niya sa yang mga men,
ti ko kisara sa men niya gid ang problema man, no? Damo na abing, no? Pero ginarespeto ko gid Sir Manuel ang imong ang imong komento. Saludo gid tada, no? Angela Gayondato Castillo, good evening. Sobray, monitor lang ko di sa programa. Bangga Totong, Barangay Filisa. Beth Villanueva, si Jovi Monares, okay, major in economics. Salamat gid sir ha. Economista ni siya. Amy Esmeralda Dolido Araman, Rochelle Fulgencio Susana. Thank you gid. Manjo Arnijo, Francisca Puso Moderaso, Edwin Pineda, Diyos for President. Forte pagido. Tuod do. Akong ginalong-lango lang to pero may ari man to nga nag-chat pagidiban. Ana Sinoro sama na Action Bri pugi ang mga anak ko sa Belgium, Fisher kag Johnson. Okay, okay, sige. Paul Spot the third, si Rosalina Arellano Espadero, Jose Moncal Torilla, thank you gid sa pagmonitor, ha? Ang iban pa diha, no? Russell Ortilio Araman, Corey Vidaha, may gabi sa Kuwait, mga kaksyon. Kasadya, may cute pang Marilo Comento, no? Pilton Lipura Action Bri, hindi na magdaog ang dilawan Action Bri kung ano ang naumpisahan tapuson kung sino masunod na Pangulo Action Bri. Alex Montesa, ginag-greet lang Madam Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Daylagdon, Phoenix, Arizona, Pamilya Daylagdon sa Pandanon, kag mga ERB. Antonio Bironio Araba, nagamonitor sa Cinema Tinion sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Wow, sige. Lang ko ni Asta, ang iban yung mensahe, di ko mabasa, nagapanaggo ang iban, I don't know how to check, pero halos na rin ko nabasa ko man, no? Oo, sige, dungagin nyo lang da, and ayo lang ko, pakishare lang sa aton sininga live, para mag-laptop pag ang aton sin information. Relax lang ko, gamay lang, ha? Wala pa ya ang COVID, ginahambal ko, mga bata ko, practical ta ko, mapatay, cremate ako. Okay. Dasun lang na Las 5 o kon las 7:55 mga kaksyon, walang iwanan. Kay babalik pa ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Maayong gabi sa liwat, kamusta naman, mapalangga naman tayo. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na sa aton sa nga pagpangalagad. Gina-endorso manaton sa inyo mga kaaksyon ang ginatawag nga Bloterna Plus Capsule. No? May ara ini sang cinnamon bar.
monitor. Shout out kay Maninay Wilma Sugaton. Sige, salamat gid no. And maing ima naga-monitor sa aton siningan pagpangalagad mga kaaksyon. Oo, naga-monitor dira sa may barangay dali gid lang no. Barangay Tangob no. Lilibeth Oriendo Cabigo and family. Salamat gid sa pag-monitor. Kwan sa Pahanukoy no. And sa iban pa no, naga-monitor man si Madam Mercy Kagboy, Mr. Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Esther Carlos de los Santos dira sa may Naga sila Carlota. Pakigreet lang family Ridelia, Santiago Flores kag sinanay ko always gid pamati sa program. Salamat gid. Evening Action Bri, lihog ko tamyaw sa barangay Kudkod, Albert Morden. Niza Morden kag duha ko ka apo nga si RR kag si Lyra. Naga-monitor gid subong halin sa kay Narcisa. Sige, salamat dira sa inyo. Sige. And ang iban pa naton nga mensahe pakaronan takaronan. Las 8:04 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Kay sinambal naton kay na mga kaaksyon sa Negros Occidental may 5,000 nga Pfizer. Ang Bacolod may manog abot man nga Pfizer mga kaaksyon. Action firing line. Ang good news lang diri sa Bacolod kay nagpila ka days na ning nagnubo-nubo ang numero sang kaso, nag 2 digits kita no for how many days ano nagnubo-nubo, pero today may ara sang 100 nga nagwa na naman mga kaaksyon. Action firing line. Oo, pero wala untat ang vaccination sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Padayon ini kay may mga Sinovac kita, may Pfizer na naman subong. Online sa firing line. Sa aton nga linya sa baron tanay iya sining at times mga gabi si City Administrator and pinuno dira sa EOC Madam M. Ang. Councilor, ma'am, good evening. Good evening, Action Brian. Mayong gabi sa tanan niya tagpalamati subong. Salamat gid ma'am, pasensya gid na bilaukan ko sang akon nga laway nautod kong imo sa nga ngalan paghambal. Anyways ma'am, may manog-abot kita nga Pfizer sa Bacolod. Pila ini ma'am kag sino mga prioridad sini ma'am? Well, that's right. May maabot kita nga Pfizer. This was committed to us kag naka-allocate na ni sa aton Action Bri mga 5,850 doses ini. According sa DOH, ang prioridad sina are still ang aton mga healthcare workers ang nabelong sa A1 amo na ang guidelines na ginhatag sa aton. So it will be given primarily as a priority sa aton mga healthcare workers kag hospital workers. Mga san-o gani maabot gani ma'am? Gina-complete nila ang reporting Action Bri because nag-inspection pa ang team sa FDA kag DOH sa aton nga cold chain facility, ang aton cold room, to make sure nga may capability kita to handle Pfizer. Special ini ang Pfizer Action Bri kay sa tanan nga mga vaccine brands mo ni siya ang temperature requirement pinakanubo no, negative 70 to negative 80 degrees Celsius ang iya requirement. So they wanted to make sure na ang ambience temperatures ang aton cold chain facility pwede gid para sa Pfizer. At the same time, ang aton nga ultra low freezers that can accommodate sang ini nga mga vaccine brand, specifically ang iya nga temperature requirement dapat up to the standard gisang DOH ag sang FDA. That's why may mga pharmacists sang DOH nga nag-upod man dito sa inspection kag nakumpleto na ang inspection Action Bri. So far wala man sila gid sang findings nga may kulang kita o wala kita sang for compliance. So ang ginahulat na lang is ang pag-forward ng ilang official report sa DOH, and after that pwede na i-release sa aton ang aton Pfizer nga vaccines. In fact, ang mga nag-inspect sa aton nagambal nga we are ready to receive ang Pfizer vaccines. Okay.
So, anong tawag sina? Pag-intindi ko, ma'am, ining Pfizer, ma'am, sa isa ka vial, pila ang makabenepisyo sina? Pilang recipient nga makaagom sina, ma'am? Ang isa ka vial, may 5 doses. Ika siya. Action Bry. So, kung mag 5 ml plus, saglit damo, nagli ang ma-injikan sin, ma'am, makatilaw sin, Actually, doses ina ang ginambal ko. So, muna na siya. 5,850 doses. Okay. Kung tungaon mo na siya, tungaon mo pa na siya sa 2 ka doses, siya mo na siya ang number of persons na pwede natin matagan ng Pfizer. At least masobra 2,000, ma'am, no? Ang maka-kwan sini, maka-avail sini. That's right. That's right. 2,825. But for now, ma'am, si Sinovac padayon gyapon ang aton vaccination diri or second dose na kitang iba? Yes, ongoing gyapon ang aton nga Sinovac. May nag-abot naman kita kahapon. Actually, nga 15,000. Yes. So, wala lapot sang nagligad. Bagid nga may nag-abot man sa aton. So, subong, we still have, may ara pa kita stocks ng vaccines. So, ongoing gyapon ang aton nga pag-vaccinate sa mga barangay vaccination sites naton at the same time at sa aton yung mga mega vaccination centers. So kanami lang no kay makaligad lang tag 3 days, 5 days abi may additional naman nga nagaabot di so non-stop ang bakunahay diri sa syudad sa Bacolod. Damo sina. Actually, Action Bry, tungod wala man ginaon tata ni Mayor Bing nga sige siya follow up no remind ba si Mayor Bing and aside from the official letter yung ginakadala ni Mayor sa aton National Vaccination Operation Center kag sa aton vaccine SAR, siya mismo personal nga naga-follow up. Wow, kanami gid no. Ma'am, do pila ka days nga nagnubo-nubo kita to digits ang cases sa Bacolod everyday, today nag 100 kita, pero do kadako bulig nag-down ini siya. Kumusta sa buong situation ta, ma'am? That's true. We had 3 consecutive days nga manubo kita sa 3 digits, and then of course may nagsaka kita subong, although still within the manageable limit kag nanaog akong aton nga mga active cases below 2,000 naman kita as of today. So, kag wala man kita problema pasubong sa aton mga isolation facilities, may ara pa kita available, but still, mas mayo kung mapapanaog tapagid further. Siguro mayong contact tracing na ma'am, iban guro, why na to ma'am ang kwan ato nagapamalibad nga magpa i-swab test abi okay amuni muna okay na to ma'am na solve na to. Actually may ara gid gyapon nga mga hindi na gid may pitar, may ara gid nga hindi wala mag-cooperate Action Bry. May ara pa gid nga hindi magpa-isolate pero gina-explain naton gina-explicara naton nga in the end ang iya man gyapon kaugalingon ang malitan iya pamilya kay kung hindi ka ma-isolate maubuson gid kamo sa inyo nga household. At the same time, ang early treatment, early consultation, ang early intervention is very crucial sa COVID. Kasi kabalo naman kita sa mga symptoms, kabalo naman kita kung ano ang mga mahimo matabo sa isa ka pasyente nga na-infect sa COVID-19 na virus. So, mas maayo gid the earlier you find out and the earlier nga may ihatag sa imo nga intervention, mas mayugit. Okay, at least amat-amat lang nagahuluhul pa na siya kabay pa sa Hulyo, Agosto, abi pa testingan man tabi nga tag 100 na lang bilin ng positive abi no. Kung pwede 0 na lang no para makatilaw man ta makaginhawa man ta sang mayad-ayad bla Ma'am Emma no. Yes, pareho gid ang prayer tang duwa. Sean Bry. We have been relentlessly praying for that nga manubo na ang cases bisan sa mga tag-20 na lang tani sa isa kadlaw para manageable para sa aton, hindi maubusan ang aton mga pumuluyo sang hospital beds, COVID beds, ang aton isolation facilities. And then of course, kung nagadugay ang aton nga ang pandemic Action Bry, ang resources ng gobyerno nagaka-deplete man national kag local. So mabudlayan na gid kita sa aton mga responses kay apektado man ang ekonomiya. So wala man masyado taxes nga nagasulod. Kaya ang mga negosyo damo man siyang either affected sila,
nag-cut down man sila sa ilang operations or ang iba nagasira. So ang aton gidya nga solusyon lang gidya subong is panaugon ta ginitani ang cases kung magkoopera lang ang tanan kag manaog ning cases ang epekto sina ang aton economy makamat-amat naman butwa balik makatrabaho naman ang mga pumuluyo at the same time kung makapahuway man ang aton nga mga frontliners. I think that is the most important thing of all, no? They have been exhausted for the last 1 year and a half. Kag sige-sige pagyapon. So, kabay pa kung tani nga magkitagsa-tagsa sa aton, magbulig, mag-cooperate, para nga mahilway na kita ni sa isang virus nga ini nga that has been giving us this crisis for more than 1 year. Aha. Ang gina-aim naton, ma'am, sining do pila ka days ni diri sa Bacolod nga hindi lang magpadulong sa mga beach resorts like today, Juan de Bautista. So far, kumusta ang assessment to, ma'am? Subong adlaw. So far, napasalamat kami sa kita no sa mga tag-iya sa mga establishments nga kung sa diin traditionally amo ni nga adlaw damo man tawo kay ti San Juan, so ang mga tao may revelry, may mass gathering, may social mixing na naman. Amo naman ang ginaibitab ta kung kisa abala action Bray no mapala mga tao nga daw do ka killjoy na gid sa aton kay tanan na lang ang mga selebrasyon ginapunggan ta ka ginambala na hindi ka mo anay mag-reunion. Hindi ka mo anay mag-amo sini, hindi mag-amo sa to. So but then wala ta may mahimo bisan sino sa aton human as we are, gusto ta gid na ang human interaction na ginatawag. But then given the circumstances subong masyado katagas ang aton nga cases, uncontrollable ang surge everywhere, hindi lang man diri sa Bacolod, Western Visayas, halos tanan nga mga LGUs may increases sa cases. Ato na lang ni anay nga bululigan kag insindihon naton. We appeal for the patience kag cooperation sang aton nga mga pupluyo kay hopefully in the next few months manaog na gid man ni siya kag hopefully mamat-amat na kita balik sa aton nga pagkabuhi nga at least matulutawhay. Kabay pa, ma'am, no? Ma'am, every night bala may nag-text diri sa akon, i-grab ko na lang opportunity tonight dira sa imo. Sa Alangilan, Granada, and Sumag, may nag-report diri nga may nagahampang airsoft every Sunday. Allowed ini sila, ma'am? Musina, may mass gathering ini. Kung airsoft, hindi ko sina that is an individual sport. Yes, yes. So, kung hindi malang sila magtililipon, nga daw tournament, gid nga daw damo tao nga hindi ma-observe ang distancing, we try as much as possible to also allow people nga makagwa man gyapon no kag maka-enjoy man maski pa paano. Ang mga activities nga that are held outdoors wala kita masyado problema no. Basta nag-observe lang gyapon sang minimum health protocols and naotod si Ma'am M balikan nato na be. Okay, kada gabi di may naga-text na diri sa aton nga muna kung pwede lang bala no. Tinaga tipon-tipon giban isla pero do pila man lang gid man isla bilog mo kay ubra nila sa airsoft ngayon ni tiruhay ini sila di Black Action James no tiruhay ini sila gamit ang mga pilit gun ang tawag sina dira bla mo action firing line damo nang ila sini nga mga armas mga kuana mga toy gun bla feeling na nila do mga kuani sila do mga Rambo kag mga army ni sila do mga ranger ini sila ng mga army sila mo action firing line amo nang ila sini nga kalingawan so gin-report na naman lang because nga kada gabi sa nambal ko na naga-text na diri sa aton kag nagapanugid nga amo sini nga mga lugar may naga-airsoft dira abi action firing line at least ang EOC may ideya mga kaksyon depende sila kung paano nila entertain ining nasambit iyang sitwasyon ano action firing line nadula si Action Oliver sige while waiting kita si Madam okay ma'am balik sa imo ma'am pasensya Yes. As I was saying kay Ina, Action Bright, yes, ma'am. Ang mga activities, more or less, kung outdoor man lang, buti lingon ginahiwat sa gwa, tapos may kung sa isa ka venue nga
ventilated, pwede man lang na gina-allow lang na natin as long as ang minimum health protocols gina-observe gyapon. And most especially ang distancing din. With that, ma'am, salamat gid sa mga time to inform again sa Bacolod kay Negrusanon may connection sining COVID-19. Mabuhay ka, ma'am, kag maayong gabi. Thank you, ma'am. God bless. Thank you man, Action Bri. Good night. Yes, ma'am. Good night. Action Firing Line. Sige, paabuton taning Pfizer nga ini mga kaksyon kag amo na subong ang aton sa mga beach resorts mga kaksyon tawhay gid man na. Way tawo. Ti mahimo taman lang galing nga ang kung isa daw pasaway kita iya no? Mahimo man lang galing nga pwede kita hindi magtililipon for a while abi. Pabalikon tagis normal sitwasyon takag bagya dinumugay tos bye-bye plakadlaw. Action Firing Line. Pero i-check tani sa Sabadobla kay sigurado kung dugok sini sa bye-bye ara na naman. Kung kisa daw hindi ko kainsyende. Sa una-una sa publiko, Action Oliver daw ginasunlog pag nila yung sitwasyon ta. Action Firing Line. O daw ginasunlog pag nila ang sitwasyon ta mga kaksyon. Aha, daligid lang. Gusto ko lang i-play gamalan niyo kay daw may ara sa ngakon, may showbiz news lang ko sa buong gabi. Nga Action Oliver play ko na. Bangod sa natabo nga love story ni Barangay Hinebra star player Scotty Thompson. No? Kabati kita ang muna. Purtino, no? Pamatib lang kanta, bro, kay mag-relate. Kaya mo, ni si Moira, ginhimo ilan ng kanta, pero natabo sa kay Thompson, no? Natabo sa kay Thompson mo, pero titi do kaway makugana sa mga showbiz ini, pero do ka unusual, bla, no? Imagine mo na. Ano ba lang sa lang na himo ko? Action Firing Line. Mga mo na bala. Hindi ko mapato nini. Action Firing Line. Pero tingnan na tabo ini. Si Scotty Thompson mga kaksyon. Hinebra San Miguel player ini siya. May ara sang 8 years Action Oliver ha. Love affair sa isa ka babae. Katahom-tahom klase babae. Kag sang last January, nag-propose ini siya. Nga tihigta niya ng babae, nagluhod-luhod, kag naghambal, will you marry me? So sa babae, nagayapaya man siya, yes, of course, why not? I love you so much, diba? 8 years, nag-of the nice laksyon na Oliver mo. So saging kakibot, sang tanan. Sa nagligad nga bulan lang, nagpakasal si Thompson iya. Sang isa kababae nga flight attendant. Nga duha pa lang sila ya kabulan, Action Oliver nga nagahigog maanay iya. Ginbayaan niya tong 8 years kag ginbaylo niya ang duha ka bulan. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Dra lang ko hasta kay way kita kabalo sang behind story gid sini. Asi Action James karon man koton tanay ba naka-update sa sini vlog. Action Firing Line. Ginlaktan ko lang ni showbiz ang istorya ta kay inablang ka-relate man tas nimo, no? Gakatabo na mo inablang atat ka na nga mga sawa tapos na pornada pa pagkakita mo sang isa ka babae nga daw nakilala mga type mo way gini na bulanan pakasal. Last 8:21 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ariho, gina-endorso ta sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod, kag balanse dra sistema sa inyong alawas kung sobrang sugar mo, cholesterol mo, uric acid, asin, fats, kag may ara ka pa constipation, diri ka na sa Evergreen Herbal Capsule kay may vitamin A,
Brian Warden, Action Firing Line. Pagbalik naton, check na to ng probinsya. Kumusta ang probinsya kung COVID-19 ang paghahambalan kay nagali nagumbaman tong problema sa probinsya nagligad to. You know what kung ano? Inang ginatawag naton mga kaksyon nga hindi bala kwan nubo lang to na ya. Hindi bala dasig ang bakunahay to kag ginapangbalik ang iban. Nga kulang ang information drive, kulang ang pag-inganyo. Karona, las 8:23. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially. May gabilang kay Sir Alex again, si girl nga 8 years hindi kahatag sang bek. Si to kabulan nga girl makahatag utang ina mo bunggay. Dennis Richard, ambal niya sa sobrang galing mag-crossover pati GFE. Si Lidonia Santillan, nagamonitor sa La Carlota. Edwin Pineda Araman, lapit na eleksyon, damo kabalaghan. Si Alex Montesang Airsofia competition, Sir Bryce, siguro manageable pa man na sigura. May mga facilitators kag securities personnel kabalo na sila sang supervise ang ila kaugalingon nga activities which is not violated the proper health protocol, Sir Bryce. Why takita Why takita, Sir Montesa? That's why we need to ask the permission from EOC and question to Madam M. Ang kung anong sistema sina. Once gani nga damo kamoda, hindi maiwasan ang tipon-tipon sina. Ang ginhambal mo guro nga nag-separate sila kung during the game. Pero kung magpunso ka na sila, mas gathering gihapon, no? Edwin Pineda, hinugpaas ang helikopter sa Tarlac. Ang patay si Noynoy, si Robredo, eroplano, hinugpaas man dayon, bulos si Maruhas. Okay, sige. Victor Tugap, good evening, Subray. Monitor lang. Sige. Mabalik lang ko dugay, las 8:25.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time plus 8:36. Ante sa report ni Aksyon Marlon Hinovia mga kaaksyon, gina-endorso tagid sa inyo ang Life Extension Vitamin D3. Flores nagamonitor sa aton nga pagpangalagad. Salamat sa information, ma'am. Check naton. Si Madam Melvin Solidarios apdo nagamonitor man. Salamat gid sa pagmonitor dira sa Malingin, Bago City, mga kaaksyon. Pakaronan kong ibang nga mensahe. Kaya sa Aksyon Marlon Hinovia, ang mga dagkong nga balita man sa Kapitolyo Provincial dulong sa aton sang D3 Bioduga nga proteksyon sa Aksyon na bro, mayong gabi istorya gapon ni sa Pfizer na COVID-19 vaccine sabay naman sa nga probinsya nga level kay wala pa naman aksyon bray so far masugdan ang pag-usar sila sa mga negrense kay gin plaster sang Mayo ana aksyon na bray antes sila pagkasugdan kay ang Pfizer nga COVID-19 vaccine may lain din yung kinaiya. Yes, gani. Hindi siya pwedeng mabiyahe sa mga malayo nga lugar. Kundi sa gin partner nga ko sa mga tao pabalay. Amo nang cold room action na balay. Dapat dara na sa kwaon, hindi sa sila nga ibiyahe sa malayo nga lugar. Base kon magsunggod. Amo nang batasan kag kinaiya sang Pfizer. Ang isa nga freezer, action bray mo na ginatawag nga ultra low freezer. Ang ultra low freezer, aram na hamtang sa wala mang ka lugar. Ang una dito sa may Teresita, halan doon Provincial Hospital sa may Silay City, ay kadua dari sa may Negros Residences, dari sa may Piaklang sang Provincial Capitol Building. Alas 5 ang taktakay na sang hapon, natapos na ang deadline na ginhatag sa mga local government units para masubmit ay ang listahan sang ilang mga pumloyo o residente nga schedule or inog-schedule pa lang nga pagkabakunahan sang sading Pfizer action bray.
ang report naman ta damo action bray sang mga nagpalayag interest Ba, nga hambal ko, hambal ko gin mo. bakuna Pfizer. Oh. So kay lain din nga lain ining brand or sahi nga sang wala pa nag-umpisa ang vaccination, isa ning Pfizer nga ginahingadlan to rin sa mga tao nga para sila sambray mayad-mayad. Nga ito barasiban. May ara gaday hambal nga Pfizer or never. Amo na. Oo, meron na siya. Hambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Adasakan. Ang kuni ang Pfizer ak sombray nag-abot to nagligad 1,975 to ba mo? Ka vials. Tagdahin ang 975 ginto nga is 975. Ang 975 ato to sa may Silay. Ang 975 vials are gani sa may cold room sang probinsya sa Provincial Engineering Office. Now, ang matawag sa sombray sa sulod sa isa kadlaw, target nga makabakuna sang isa kagatos o kung isa kagatos, 1,000 ka mga vaccinists. 700 diri sa Negros Residences, 300 dito sa Silay. Ang vaccination gamit ang Pfizer mag-umpisa June 28. Kini nga Hunyo 28 magalawig tub Hulyo 2. So kung isip po naton, 5 kadlaw. Kada adlaw sa kalibo, sa sunod sila makaadlaw 5 bil. Amo ang target ak sombray. Pero wag ko sulingon nga ang ini mga nagpalista ak sombray, ma-injection na gid sila, mabakunahan na gid sila. Kay sana salenta na tigay na sulit-sulit antes ka bakunahan, sit upon man sang doktor mo sa nga lawas mo. Di ko mag-isa kalibo si sa kadlaw ni magrubog at na 31 kita ka banwa kag syudad di, na? Yes, action na bray. Kag may ara ginasunod nga schedule eh. Kung sino tong una nga naka-schedule sa amo ng adlaw, dapat kadto gid siya. Kadto gid siya. Pfizer ni blang ni istoryahan ta. Yes, Pfizer action na bray. So dulong anay kada LGU madulong sang ilang sa kada moon nga mga dapat pakunahan. Tiya man na sila gurang sombray nga idulong mo lang, di wa pang sugaton balik sila sa dinga ilang sa dinga lugar. No? Kamo na matabo, akso bray, no? 1,000 kada adlaw, target 5,000 para sa ding Pfizer. Ang mga LGU nga may manubo nga turnout bala kag pigaw nga compliance. Pero ang majority sa baraya kung si Gov Lacson ang pahambalo nagligad. Nagmayo-mayo ang compliance sang vaccination program sang probinsya. Matapos nga nag-issue siya sang memorandum. Pero hindi kid malikawan, suro kay na kay Attorney Diaz. Hindi kid malikawan nga may arak sumbray jutay gid. Ang turnout jutay gid. Ang rason naman ambal ni Diaz. May arak gid tawo nga hindi gid ya magpabakuna kag gahambal pag nang sumbray nga way ko gapati sa sinang COVID-19 vaccine nga na. Labi na gid sumbray ang manayara tao yang nga umpisa sa bunag siya. Way ka injection lawas ya. Nan. Amo nang kalabanan nagsumbray nga hindi gid magpa-inject sa COVID-19 vaccine kay since nga nagbuklat mataya sa kalibutan, wag sa kuno ya katilaw ya injection tibod lagi piliton amo nang tao. Gusto na. Ay iban nga LGU ang pal ni Diaz nakapangita na lang sa pamagi. Gahatag na lang libre nga bugas plus may pagkaon pa para nga maengganyo lang na mabakunahan. Amo to ganing hinimo ni kuan na i-correct lang question mark ko nosto ni si kuan bala si Representative bala Camille Villar sa Pampanga ina or sa kuan Pampanga. No, hindi man Villar. Oo, bata bla ni Manny Villar, si Camille bla. Oo, si Camille. Kongresista na. Nagparaffle si Action Maria sang House and Lot sa Disyembre. House and Lot.
Diri sa Negros Occidental, sino ay hang nakaparapol sa naman. House, agote, siyempre, given, negosyo nila, house and lot. Oh. Kada simana, may raffle sila groceries Action Mar sa mga mapavaksin na. Oh. Kagang ilang final raffle abi pinaka-finale nila house and lot sa Disyembre Action Bar. Nan. Oh, grabe. Ti dariya sa Negros ambal di Diaz ya. Bugas sa pagkaon. O ti okay na. Ang pamangkot basi tag 1 kilo man blahaw ti dapat daw damo-damoon man eh. O ti kun tigaw gyapon ang resulta, 1 kilo na basi kun pwede lang maisaksak-sako. Nan, okay na yan do. Inasigurado ko do kadamo ginaguro. Kamo ginal siya. Oh. Ari si Ator de Diaz. Yes, our LGUs were given until 5 o'clock this afternoon to nominate their vaccinees for Pfizer. So as soon as the list are in, we will know the numbers and we will know how to schedule them. No? I-schedule na sila per day, dividing the list of nominees sa kada adlaw. No? 700 will be allocated or assigned diri sa Negros Residences. 300 ang sa Teresita Landoni. Per day na siya. No? So 1,000 per day until we finish 5,000 for the whole week. May ara again. No? I think some people do not believe in vaccines. Some of them hasn't received a single vaccination before. So kabudlay mag-convince sa aton ka mga kauturan nga wala gyud katilaw pa bakuna. Ang aton LGUs are also trying to find ways nga tawag sini, makainganyo. Oh, ginati ko orang sobra nga inganyo, pero pit kon hindi gid, mapilit ang katawo diri sila ma-concentrate sa mga luyag ya. No, kay para nga mapadasig kag manabot kining target nga 70% population mabakunahan para nga malabot man ang ginatawag nga herd immunity. Ti tanan nga mga frontliners sa Negros, sa mga cities, sa municipalities, Action Mar, mga public officials paubos na sila Action Mar, tapos na sila tanan haw. Damo pa ambal ni Diaz. Stiya mo nang unahon ta eh. Damo pa. Sila dari pala kita sa A1 to A3. Galing kay mga priority list galing Action Mar mo nang budlay no. Magina sunod galing Action Bar. Ano kon basi dason nga adlaw, basi kon may response ta tong national bala, tadam lang ayo bala tinigo Lacson. Akon pwede makapabakuna naman sa mga A4 diri sa Negros Occidental, payo sa diya katabo sa bahin sa NCR+. Correct. Basi may response action na bray kay man may ara naman mo, may nakastandby sa mga damo naman nga mga vaccines. Correct. Sa Negros Occidental kag gadlaw may ara sa schedule naman nga mag-aabot ang son Brightway pagaling mabalon kung ano nga sahi o kung ano nga brand. Ate mayo. Kuan gali Action Mar, Las Piñas gali si Inday Camille Las Piñas. Sige. Basi may ara sa nagapanundom ng LGU nga magparapol ba. Utod na amo ning dako kay ti way nagin man iban pa sige ka lang ulit ganyo hambal taon din ang pating ba ni. Oo. Labi na gid sa Nobo compliance. Bitaw gani man kadamo gid damo Action Bar. Yes. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo. Action na Marlon Hiroboya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Online sa ang balita ng Action Marlon Hiroboya dulong sa aton sang D3 Bayo. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Jinke Dailagdon, please greet man, Action Bry, akon cousin si Joanne Aznet Kyo Rifuela. Oy, birthday sang idol ko. On her birthday today, happy birthday, thank you. Gid ba subong gid gali tingala ko man.
May gabi Action Bright kag kay Mr. B-Boy Villasor sa kay Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, B. Jonathan, and DFC President Dennis Richard Tibor Roma. Melvin Solidarios Abdo Araman sa Barangay Malingin, Bago City. Elias Bandada, mangkot lang ko Action Bright, libre man ang Pfizer. Oh, libre na. Tanan nga mga bakuna subong nag-inabot sa aton diri wala na bayad, libre na. Melvin Solidarios again, nag-monitor ang Solidarios family kag disendaryo. Okay, si Sir Elias, good evening Sumbray, monitor lang kami diri sa Tabok, Sharma, Saudi Arabia. Diri sa Amon, Saudi, Action Bright, Pfizer. Wow, okay dito sa mga guwaya subong sa Europe ya kag sa Middle East or diin pa da Israel or do ka pa porusyon da laban to Pfizer, no? Melvin Solidaris Abdo, Bita Guardians Malingin Chapter Bago City, good evening. Salamat gid. Mario Garay, good evening. Subray lihog tamyaw, happy birthday sa kay Rolando Susana Sampurok Pait sa Long, Barangay Malingin, Bago City. Wow. Noel Omania nagamonitor man upod sa kay Devi kag Toto Noroy Leon Duel Omania. Salamat sa pagmonitor sa inyo tanan-tanan dira. Kanami balasang Dimpol. Thank you gid. Basta ganit dayaw no huya ko magbasa. Si Michael John Season, good evening Sumbray, great ko tanan EFC members. Jinky again, yes, Action Bray ato siya nagpuli sa aton birthday niya. Wow, happy birthday lang na sa sexy kung kilala sa Pandanon no? Gachat kami pero never been kami nakasumalangay. Sugat anay kami guro pero hindi kami masyado gikilala na. Subong lang sa Facebook sige. Dalang ka mo danay ma-relax lang ko 8:51. What? Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong kalintangan, responsable at pagbalita, dahil na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Rom Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9. This time check is brought to you by Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa inyo sinimata, base nagakurap-kurap naga-monitor sinima tiniyon si Arrow Ortega. Thank you gid sa pag-chat diri sa aton, na. Oras ta kulabos na. Oy, layin Action Olivera ang House Bill yang 6731 pagpatindog sa Bacolod City General Hospital. Lakip siya sa GC6 ka mga layi nga ginpirnahan ni Presidente Rodrigo Duterte sinigid lamang nga gabi. Congratulations to Lone District Congressman Greg Gasataya. Siya gini nagtinguha tanan-tanan. 600 million ginpain sa gobyerno para matindog na di sa Bacolod paabuton tanay kamay pamay pundo na. Proti layi na siya. 800 million Coliseum. Why na kita oras? May kabilang kay former Councilor Canuta nagayuhom sa subongo. Basta korupsyon, ginairihis na siya sa korupsyon si former Councilor Canutan. Ini sa Aksyon, Brian Morden, nagapasalamat gid, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.